3 ka bangka ang ginaligar may karga nga LSIs na siplatan sa baybayon sang Oton, Iloilo. Mga residente sa coastal barangays ginapa-alerto. Si Zen Kilantang nakatutok. Lunes ang gabi sa masiplatan ni Manong Ray ang 3 ka madalag kong abangka, mga 50 metros ang kalayon sa shoreline, kag daw may tuyong ang magdungka sa barangay Trapiche, Oton, Iloilo. Naalarma inigan igilayon nga ginreport sa barangay. Ang form sang pambot, hindi siya usual nga taga-aton bilang pambot din. Kada lugar may niyara sa isang style sa ilang pambot. Then kita mo gatigang sila. So, but silingon, halin sila sa layo nga lugar. Ginasospetsahan nila nga mga locally stranded individuals ang maini, kag luyag nga magsulod sa banwa. Sulod sa isip ko nga atong nagasalakay sa pambot, mga LSI. Kay may ara da pumuluyo namon nga nagaayo tani nga mga kumpide sila kapuli bala from Cebu. Magluwas sa Trapiche, may impormasyon man ng LGU nga nasiplatan man ang mga bangka sa iban pa nga coastal barangays. Bangod sinigi na paalerto na ang mga residente. Sa timpo subong sang COVID, ginamalisyahan nato ng muni nga mga aktibidades sa aton baybayon, no, para malikawan man ang possible nga mga pagsulod sang mga LSI o kon sa mga hindi naton pumuluyo nga wa isang nagakaigo nga mga proseso. Upod kay Romel Porquia, Zen Kinantang, One Western Visayas.